balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line! Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon Art Tayhopon checking in diri sa Miyerkules naton nga presentation September 1, Setyembre 1 na kita tuig 2021. Aksyon Firing Line! Umpisa na sang Bear Month. Amo ning gina-expect naton nga pagsulod sa bulan sang Bear Month, maulumpawan ang aton sini nga sitwasyon. Natawon tayan kung magasalergin man kay ti under the new normal. Subong iyaway pagin kabalik even sa new normal, bangon nagapabilin sa gihapon ang pag-igo no sang pandemic nga COVID-19. Aksyon Firing Line! Welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagan tubtob kita sa takdang alas 9 antes ang pilag ka mga mayor naton nga matalakayan mga balita karon na nga gabi. Unahon tanay pagtsakyar sa lakat sa panahon upod kita kay Aksyon gani Republika. Naulain sini kay may naigo naman kilat la Castellana nagligad to Buhawi. Ti may ara naman nga naigo sang kilat, may ara man gani isang Buhawi kahapon dira sa amon Banwas Kawayan. No? May mga nagtaas man tubig baha na somewhere in Mangga sa Gilungan. Aksyon Firing Line! Nga no tabo, no? Grabe, no? Why manggid sang bagyo, pero ti amo ni ang
isolated rain showers ang aton balantayan. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Pero antes ang tanan, let's have Aksyon Gani Republika sa komprehensibo kapagatag sa aton sang weather update. Aksyon Gan, may gabi. Mayang gabi aksyon ba kay sa aton mga listening public no ari atag naton lakat sang aton Jimbo sini nga gabi Miyerkules kita karon. Umpisa sang adlaw sang September, Bermant na, no? Pasko ako ha? Ay patunahan mo naman ko. Kay kabalo ko nagmuno-muno ka sa... no? Nagmuno ka nga daan. Sala ka gani nga daan sa imo nga address akon. Siling ko inimulta gini siya. Ay wala. Oo. Okay. Sige. Amo ni ang aton nga dominante nga weather system intertropical convergence zone ITCC. Okay. Ang pamangkot da nga may mga buhawi, nagtaas ang tubig, ano ba to? May inigo sang kilat, no? May inigo kilat. Nagaagaw ang init, ang temperatura kag ang kabugnawon sang aton tiyempo. Muna may mga isolated thunderstorms kag may mga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. So, San-O ini, no? San-O ini matapos. Hunyo 14 gindeklarar opisyal sang pag-asa nga onset ang southwest monsoon ta tig-ululan na. Okay. But normally, this would last mga second half sang September o first half sang October. Malawig-lawig pa antes mag-transition. Okay. So, intertropical convergence zone para sa kasayuran sang tanan nagapamati sa aton breeding ground ni sang tropical cyclone, no? Amo ni ang ginaumpisahan sang bagyo. May nakita kita diri ari di sa Northern Marianas kag sa Marcial kadamo sang galom, but ang potential threat nga hatag sang pag-asa sumugod karon naghana siya, but next week eventually, no, according sa forecast sang pag-asa official, mga 6, 7, 8, 9, 10 may manugsulod ng low pressure area. Okay. But unlikely, hindi man siya maging bagyo, pero ang ulan, damol-damol ang accumulation sang rain showers nga ginalantaw naton. So, nang aton alandaman, bisan way pa bagyo. Okay. So, muna karon naga-apekto sa aton kapungsuran, diri sa aton sa kabugusan sa Kabisayan, kag Mindanao. Lakip na ang Mimarupa kag Kabikulan. Nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sang aton kapungsuran, although nga nagapabilin nga may pag-umguom ang kahawaan asa nga magalumon ang kalangitan, may dala man isa gyapon na ligwin nga mga pag-ulan o kung pagpanaguob balin sa gyapon ITCC. Kung nabiyaran mo Aksyon Art, sa aga makakita ta o kung mangilay si Haring Adlaw, mainit, no? Okay. Pagkahapon o kung karon sa gabi, ginabalos siya sang ulan. Correct. So, amo na ang partly cloudy to cloudy skies nga lingyapon sa ITCC, no? Ini sa ITCC. Okay. Ang Luzon, ara sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Halin ini sa direksyon na Bagatnan, pakadto na Bagatnan na sidlangan south to southwest nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan. Dito sa Luzon ha, pero wa kita gale warning advisory. Diri man sa aton sa Western Seaboard sang Kabisayan, ang aton nga Western Visayas region diri upod ng aton probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, ara man kita sa magalumon ang kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob. Kita naton kina nga daw damol-damol ang galom ara nagakwan siya, nagapangagig, no, daw nagadaguob. Jag daw may nabatian kami kag ina si Gabong, di ba? May nakita, may nagigo nga transformer, no. Uy. So ari kita sa mahinay sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sa hangin magalin sa Nabagatnan aton mabatigan sa kabugusan sang isla sang Negros. Sana ko wala kita gale warning advisory. Kalmado ang Guimaras Strait naton. Ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang. Pero ang ulan, pertika damol, no? May takos ining aton nga 0.6 hasta 2.1 metros ang aton astronomical tide, no? Alas 5:56 kag inas ang agang taob 1.3. Kag ang alas 5:56 bus na sa aga 1.3 ang taob.
Karon Okay. niya, sini nga hapon, 1:58 nga ugto, nagunas 0.4 metro ang kanabawon. Kag 5:53, sini nga hapon, nagtunod si Haring Adlaw, magabot lak ni siya 5:34 buwasaga. Okay. Ari kita 26, 26 at 33 degree Celsius o kon 78.8 hasta sa 91.4 degrees Fahrenheit. Okay. Okay. Kadto ta kay bulkan, dali lang ni si bulkan Oo, Pito ka tayog ang narehistro ni bulkan kanlaon. Sini nga kahapon nga adlaw no 24 oras nga obserbasyon. May moderate o kon kasarangan ni siya nga buga nga aso, white stream laden pium, kag nagtimbuok ni 300 metros halin sa iya nga guab. Nagkulap ini sa direksyon na bagat na nakatungdan, no? Southwest kag naaminhan nakatungdan man northwest, no? Nagapabilin sa gihapon ang pagubag ni bulkan kanlaon, slightly inflated gamay nga pagubag kag may ginbuga ini siya 281 toneladang asupre kagapon lang gid sa takos ang aton volcanologist. Ang DOST Bolts sa gihapon padayon nga nagapaabiso sa aton general public and stakeholders in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center. Ara gihapon sa alert level 1 si bulkan kanlaon. Kag padayon ang 4 kilometer permanent danger zone. Earthquake information. Are, nag-end na ang pit sa 31, kag inas ang kaagahon, pero sa 24-hour observation naton, way patakalabot 24-hour observation, nagtayog diri sa Sipalay. Sipalay. 2.9, unfelt ni siya, Aksyon art, no? Dason, perti kanabaw sang deep of focus. May antad ini sa distansya 13 kilometers north west of Sipalay, Negros Occidental. Natabo ini siya 11:21. Okay. Waay reported damage, waay reported intensities, waay reported aftershocks, no? So, ni sa aton mga listeners. Yes. Amo ni, monitoring alert and warning systems ang aton lakat sang tiempo kay bulkan kanlaon kag earthquake information sa 24 oras ng obserbasyon. Gani man. Ang subo-subo ni kabay pa sini nga tuig tani ang Christmas party tama dayon naging inang face to face, no? Tani oy, mayo gid. Mayo gid ya lain gid yang istorya lain mas mayo gid yang may Bisaya alin Mas sa mayo Salvador gid mo. ya gani, mas mayo gid ya. Mas mayo gid ya siling ko kung may Bisaya alin sa Salvador. Muna, Galing kiti kon ngita talag. tapabo Ha? Ilang Bisaya. Ngita tapabo kon way gid man Bisaya. Hindi kagin mag-share sa Salvador mo to ka Bisaya. Mga pabo mo na damo niya pabo Bisaya lang to sa Salvador. Sige, mangita ta. Sige Gan, halong gid Sige, okay. Welcome, mayong gabi. Salamat, maayong gabi. Aksyon firing line. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program o kun PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory Aksyon firing line. aparte sa Buhawi karon kag pila ka ma-report ni nga ang kalitan Buhawi pagtaas ang tubig dito sa Kawayan kay may mga update itingbon talang nagkaroon sa report with Aksyon Marlon Hinovia. May isa pa ka persona nga tina-interview man ni Aksyon Marlon kaina anong tabo to nga nagtabok sa suba, nagpalagyo, nagtabok sa suba. May diferensya sa paminsaron ti nagapabilin nga missing. Aksyon firing line. Sunod-sunod nga may nadlaw ni Hola Castellana gid ang may madamo man nga mga report or nagkalandabo insidente igo sang kilat. Number 2 ang Buhawi now nagligad to pila gid to kapamilya man ang naapektuhan mo. Aksyon firing line. Siling ko basi dira nga area bala medyo halong kamo na once ka nagaguom ganing tiyempo kag kun aga puwerte ang tagiti isang init halong kay may posibilidad nga may mga pagpangilat or pagtuhaw sang Buhawi.
Aksyon firing line. Anong pinakamadalagko nga balita nga aton tutukan na karon nga gabi kaso sang COVID-19 sa Bacolod kag Negros Occidental nagapabilin sa double digit apang ang nagtaliwan bangod sa pandemya o bangod sa COVID-19 nagdangat sa napulo hibaluon tabi kung anong implikasyon sini. Aksyon firing line. Pinabasi sa ginpagwa nga records ng Department of Health. So kung may ara sa mga nagkalamatay, ang isa sa ginalantaw ta diri basi mag-increase ang number no sang casualty. I think dira kita guro mahatag sentro na kay kung mag-contain tang Delta variant kag kung hinay gihapon ang inoculation or ang pagbakuna sang COVID-19 vaccine, dira gid kita posible maproblema sina no kung hinay kag ang publiko nagapili sang vaccine or bakuna nga luyag nila ibakuna sa ila. Aksyon firing line. I-check talang nagkaroon sa mga authorities naton from the province of Negros Occidental, from the DOH, kag diriman sa EOC sa Bacolod City. Aksyon firing line. Of course, ang update. No, karon dugay-dugay bantayan, one of the top story. Umpisa pa kagabi. Gamonitor lang ko kagabi, pati si Aksyon ang defensor lukso halin sa News Center, padulong sa isa ka lugar sa Bacolod, nga dito ginbilin ang pugot nga ulo sang isa ka persona. Aksyon firing line. Ang gusto ko lang ma-establish, kang makuhaan sini nga gabi latest update, ang Station 1 Commander kung anong latest investigation nila regarding sini. Now, kay kaina, sa Aksyon Hotline, nag-communicate, ang utod mismo, ang magulang mismo ya kaina. Siya ang nag-communicate sa Aksyon Radio Bacolod, nagpadala sa messenger, sa Facebook page sa Aksyon Radio, nagpadala sa mensahe, nga nag-claim nga silingya ang nasapuan balada sa Bacolod o ginpatay ginpugutan sang ulo, manghud kuna. Aksyon firing line. Ibisan kita kaina sa primero, siling ko dali lang i-check tani kay kabalo ka ang claim sang utod nga hindi man siya taga Bacolod mo, no? Ang iya lugar sa diin na naging tumandok sila sang utod niya, hindi diya sa sudad sa Bacolod. No, hindi sila ya Bacolod nun, in short. Kag tapos, nagsaylo, pag sila sa Cavite, antes nga nagpadulong diring utod niya, nga nagsunod sa iya live-in partner, diri sa Bacolod City. Aksyon firing line. Di daw hindi makapati ang utod, kay nagligad man lang nga bulan sang Agosto, talipuspuson, August 27 actually, nakagwa sa prisuhan ang utod niya, no? Matapos nga ini ang nakapiyansa kay natikma man sang mga otoridad sa ginpatigayon nga drug operation. Aksyon firing line. Ipabangkot sinina nung latest karon nga mga inputs. Now, ang opisyal dari siyudad sa Bacolod, no less than Vice Mayor Ilcid Familiaran, nagpagwa sa iya komento. Siling nga, this is a big challenge for the PNP nga tutukan ining kaso sa pinatyanay. Kindly take note, ang isa sang masubo kag balantayan ta, kay may ara sang paandam kag ka-strong or kabakod balas sang statement gaginbuyan paagi sa karatula nga nabawi sa bangkay nga wala ya sang ulo dito gintabid nga nakapusas pa nga nabutang to interest pa lang ina, no? Why pa ang kapital, in short, pasi may masunod pa. Aksyon firing line. Tinanong na tabo di sa Bacolod, mapinatyanay na lang, wala kag tuo diri ngay nang masapuan lang sa dalanon. Pagkaaga may masapuan kag iwigit lang dira. Aksyon firing line. Ang inisyal nga information na madumduman sa aton mga aksyon nagwa nga sa diin. Ining ginapugutan sang ulo ang aligar, no? Kag ginapatihan may koneksyon sa ginpatay nga pulis, gintero nga pulis, nagligad nga adlaw diri man sa Bacolod City, kag ini
ang miyembro sang CDEO. Aksyon firing line. Alas 7:12 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pagid? Ang mga balita karon SP nagaupod sa panawagan sa Basiwa Prime Water nga ikonsiderar ang pag-reinstate sa mga ginkakas nga empleyado. Aksyon firing line. Masobra 400 ka mga bakulod noon, PWD nagbaton sa tig 3,000 pesos nga financial assistance. Aksyon firing line. Kabukusan ba detalye sa nibadayan sa padayon ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon na firing line sa ngalan ni Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon. Online sa firing line. Joining us tonight, Trisaton nga pagpangalagad kayo. Nahon ko lang ni Kidamo ang nagapamangkot what was the latest. Joining us this evening is the Station 1 Commander. We have Police Major Ramil Saruna. Sa aton nga linya, Sir, Major, may gabi si Aksyon Art. There is Aksyon Radio Bacolod. May gabi man Action Art, no? Kag-topic para mati sa inyo radio station. Salamat gid Major. No, nagtawag kami liwat sa imo, damo gid ang interesado sining balita no regarding sa tong persona kaina actually pagtawag sa amon diri sang utod sang aga tigin-inform namon ikaw directly. In fact kinatag natunto ang mga info sa utod. Sir, nakaistorya na naging magkamon. Ano ang pinaka-latest sini? Kaganiya sa alas 11 sa aga nakaistoryahan na kami sa sister sa biktima. Kag iya gid confirm kag identify nga ang patayng lawas nga nakitaan iya utod nga si Glenn Paul Castillo, 42 years old, kag temporary nag-start diri sa may Dika Homes, Barangay Cabug, Bacolod City. Okay. So, aside from the sister may-ari di nga representative of or member of the family sa iyati ayon o kung sa iya live-in partner nga nagkadto na, nag-claim sa bangkay? Bali, may ginpadala ang iya sister nga timbang nila sa balay. Amo ang nagproseso subong sa kadaver sa biktima kag gin-request mo punto sila ipa-autopsy ang biktima. Okay. Request sila ipa-autopsy. Yes. Aha. Pero sir, based sa inyo sini nga pagsugilan nun, kag sa investigation naging conduct nyo, since nga ini siya taga Kabog, ano ang mga circumstance behind sa iya sini nga kamatayon? May lead na kita, may mga information na nga nag-alabot sa inyo da, paano ini natabo nga napugutan sa sang ulo, kag anong involvement niya? Bali, bisa information nga nabato namon sang August 22, 2021, nadakpan ni sila mag-live-in partner sa isa ka illegal drug operation sa Ilabalay sa Dika Homes. Okay. Din sang pagka August 27, nag-post bail ni ang biktima. Nakagwa ni siya. Okay. Then according to sa statement sa timbang nila sa balay, kagabi daw allegedly ginsulod ila balay sang 4 or 5 ka tawo. Okay. Kag pagsulod daw sa mga tao to, ginpasulod man ang timbang kag ang isa ka upod kag ang bata sa ila kwarto. Kag dito na gin-instructionan sila, ginkuha ila cellphone kag gapalagyo na ang mga suspects upod na ang biktima. Okay. So, ang nagsulod sa ila to, naka-uniforme, naka-civilian, armado, sir? Allegedly, naka-civilian daw. Naka-civilian. Naka-civilian. With firearms, no? I presume may mga armas ini. Oo, pero wala din nila nakitaan kung ano mga armas. Okay. O kung may armas man. Wala sila ka-report sa Station 9. Kag ang mga pumuluyo dito sa area, wala man kay balo nga may amo na gali na naitabo, may abduction na naitabo. Okay. So after the abduction, based sa inyo pag-trace o pag-follow up, ano pagin ang mga info info nga nakuha ninyo? Of course, why makita nga hindi natuluyag ang pangunahan no nga na-expose kung ano na din nakutob ang investigation. No? But somehow, sir, may ideya na kita kung sino yan ang may posible may kimuan sa krimen. Bali, padayon pa ang aton investigasyon para ma-establish sa gitkutin o ang may kahimuan sang among krimen. Okay. Kay gabista sa oras nga ginkuha siya sa Ilabalay, kag sang time nga nasapwan ang iya lawas diri sa Barangay 38, mga 1 hour, more than 1 hour ang gap.
Okay. Then ang karatula man, may karatula man to nga bayad utang, interest pa lang, then may ano pa to nga may ang kapital. Bali basi may bis lang sa amon analyze kag ni kada kan gini namon investigation. Basi bala may utang ni ang biktima kag Okay. wala kabayad. Okay. Kag makita ang taman nga perti ka akik sa sa mga suspetsado sa iya kay patay na siya kag amo patong ginobra sa iya. Gani man kay kun actually ang gusto ko natani kun siguro ang quandary ang magkaklaro sinitanan ang autopsy report sa ulihi kun bala antes ini siya paano ginutod ang liog niya bala kun agi ini siyang labo or nanong pagkaimtang na nautas ginang liog niya kag atong liog niya sir iyagi man to ang ang ulo to no iyagin man no. Wala pa gito confirmation sa ang soko, gabis lang okay. Kita sa statement sa live-in partner niya. Kay allegedly ang short kag ang bayo, iya gidaw to gisuloto sa iya live-in partner. Okay. I see. Tapos bisa witness to ginlabo gid daw tong ulo niya. Ang liog niya ginlabo. Ang liog niya. So yes, sakit. Siguro ang report man sa Soko, importante na may balawan kung bala may torture panatabo ni si victim prior nga may pila siya sa lawas no initially kung pagtiro. May mga pila siya sa lawas, amo na may balaan pa ni pagkatapos sa autopsy kung ano gid ang mga pilas to, gunshot wound, stab wound, or ano to nga mga injuries nga makitaan sa lawas niya. Okay. Sir, kaina si Vice Mayor Elcid Familiar nagambal niya this is a big challenge for the police to solve the case. Agod nga ti at least ang publiko makita nila nga ti nagatrabaho gid kita. Can we consider ang police dira Station 1 and the Bacolod City Police Office is still on top of this situation? Yes, on top of the situation pagyapon kita. Okay. Na although magkasunod ang insidente pero ang pulis padayon man gyapon sa obra kag gintinguhaan gid sa pulis nga maresolbar ning mga insidente kag mahatagan ustisya ang mga biktima. May mga ginapinsan o kung may ara presumption nga base kung ining ginpugutan sang ulo may koneksyon kay ti pilap lang isa lang kadlaw naglipas kagin lutang patay man ang pulis to pila kadlaw pa lang kag dito man malapit sa lugar ang ginwigit ang bangkay niya ti may mga spekulasyon nga base konektado man isis kamatayon sa pulis o ay pa na malabutan sang investigation sir. Bali wala pa gitalid nga connected ang duha ka insidente pero amo na ang gin-id namon nga gin-investigaran para mabalagin naton ang matutod nga nahitabo kung connected or hindi ang duha ka insidente. Okay. So, subong ang katuwang mo sa investigation, Station 2 and Station 9, amo ni gabulig sa imo? Yes, gabulig lahat ang informasyon sa akon. Okay. Ang mga salakyan to nga ginpatihan, amo ni ginsakyan sa mga suspect, at least may ara kita may initiative kung paano ni ma-identify. Balig, amat-amat kita subay. Check sa area kung adjacent sa area ko sa mga CCTV footages nga maka-identify sa duha ka salakyan nga gingamit sa mga suspetsado. Okay. Actually may palabot kini sa concern sinila basi kun lain ang interpretasyon sa iban sinila basi kun inibala kwan pa lang sample pa lang sa sining persona kag may masunod ba kay ang ila interpretasyon niya nga interes pa lang mo kung nga may pulis sige patay basi interes pa lang ning kabuhi isang nadula may kasunod pang kapitalista do amo na away paggintay kalabot sa mo nga point subong. Bali gapokus lang kay gapokus gid kami subong sa investigasyon nga ang biktima may dako possibility nga may utang siya sa mga suspetsado. Kag basi may possibility man nga wala siya kabayad kag or ano pa nga mga reasons nga agin himo to sa mga suspetsado sa biktima. Sir, ano ang request sa imo sang utod nga ato sa US? Bali request to sila nga i-assist ang biktima kag magpabulig sila nga ma-resolbar kag makilalaan ang mga suspetsado sa ginhimo nga krimen sa iya utod.
Okay. Sir, sa mga pumuluyo sa Bacolod, nga naga-monitor, especially sa imo AOR, nga dala na sa puwaning kuan bala ang ulo ni biktima, ano sir ang mensahe mo sa mga pumuluyo? Baliga pa nga bagay ko, kagayo sa mga pumuluyo sa Bacolod City. So kung sino man nakakita sa among nga insidente, makig-angot sa amon, kag magbulig sa amon, nga maghatag informasyon, basi kilala nila itong mga suspetsado para at least mahatagan man hustisya ang biktima. On that note, Major Ramil Saruna, sir, salamat gid sa time. Ginatag karon nga gabi, good night sa imo, kag stay safe. Welcome, kag thank you man. Salamat gid. Aksyon firing line. Well, at least ang pinaka-latest, actually kaina pa nino nga ti ang utod, yakon ang utod ang pamatian naton. Ginambal niya kag komportable, gambal siya kag do sigurado gid siya nga ang nasapwan nga bangkay wala na sing iban kundi ang iya utod nga padulong diri sa Metro Bacolod agod nga makaupod ang iya sini nga live-in partner kag bata. Aksyon firing line. Kabay pa, no nga hindi lang maalimunaw, ang aton malang diri ini nga magkrimen at the end of the day, ang gina-expect sa public, nga mahatagan sang ginatawag nga kasulbaran. May mga unsolved cases nga nagluntad sa Bacolod. No? May mga unsolved cases nga nagaluntad sa Bacolod nga ga-expect kita nga kabay patani ini mahatagan sang nagakaigo nga hustisya. No, maaktuhan bala sa aton nga mga otoridad. Aksyon firing line. Ti ano gid ang madalom sini, no? Sa nga rason sa pagpatay sa biktima. Ako nagapati, bisan ano pakaakig mo kag kung may utang gid man abi, kung halimbawa utang kay ti utang na butang to mo. Ti literally ang paglantaw sa pulis nga may ginutangan posible. Ti kun utang gid bisan ano pag kun ako nga utang ka tawo kag daw dumot mo gid. Grabe na giniagat sang sining na ginutangan nga utason mo yung liog ka tao, iwigit mo sa piyakto. Ini nga krimen, ka sa Tagalog, pagkarumal-dumal, ini makasiligni kag brutal nga pagpatay sa biktima. Aksyon firing line. Okay malang na kung may kaakig ang isa ka tao, siling mo, kailan na yung pito sa abi? Ti ano na himo ina? Pero la ini nga intentional. Tuyo, gini nga patyon kag utason ng liog mo. Hindi lang lahog yung nga sos ano nga gats ang imo kung utdon mong liog ka tao man. May kung magpatay ka isang sapat, mag-iyaw ka isang baboy, galain matsyag mo kundi kananan. Aksyon firing line. Di ano ni pagpatayin lang ka tao ni, do pariyo lang nga nag-iyaw sila ka sapat. Do mo nabla, tingaton diri punto mga kaaksyon. Subong hindi mo na ma-feel kung anong agoniya sa pamilya because we are not even related to the family. Pero kung sa aton na gani sitwasyon maabot na, puwera palayo lang, nga basi himata naton balang isa sa mga biktima nga katulad sining madangatan mo, sakit-sakit niya batyagun. Aksyon firing line. Ginpatay na, bakon mo yang nga nakita na sapuan ang liog urang ulo ka tao ka himata mo ya. Lain ang ibutangan sang ulo niya, sang iya sining ulo ang iyang utod o kun kumpol to nga. Tiya ba kung liog astalan to, lain naman nga lugar ang ibutangan. Aksyon firing line. Daw pamangkot kag ang bottom line sini, magluwas sa justice, sa hustisya. Nga mo nang gina-expect sang pamilya. Ginapanawagan sang pamilya sa mga otoridad. May baluan gid ka ma-establish kung tani sa ulihi, kung bala, matuod gid man ang aligasyon kag mga report, ya ining ginpatay ini nga persona, ini nga persona may kailabtanan sa pagpatay sa kay Police Staff Sergeant ni Pomosino. Aksyon firing line. Ato iya sang pulis to, grabe man to, no? Subo man to sa part sang pulis kag sa may mata. Can you imagine bla? Ang information nga nakuha ko, ato nga pulis matarong kag nagatrabaho sa gusto gid, no? Para nga mahatagan sang value kag dignidad ang pulis sa ila trabaho kapin pag in-assign si illegal drugs. Tarong, in short, amo na ang pagkilala sa tong pulis, di ba? Kung mag-ubra ka tarong,
sakay ka sa motorsiklo, mulutangon ka lang sa riding in tandem suspect. Aksyon firing line. Pero hindi dapat nga mo ng sitwasyon, Bacolod City, ginahambal nga ti livable city. But kung bisan pa nga mambal ng tao, tiway mo kuya connection da kung illegal drugs kung manalimbawa na bingin tunaan sining krimen. Ang publiko mambal ti gusto na why gidman kami sang ang pumunuyo ng ordinaryo, why man niya kilabtanan sa illegal drugs na. Ikaw nga tao nga why ka man lang connection, why ka man partisipar, why ka magagamit illegal nga droga. So why ka kabalakan pero ti hindi niya maayo. Kung ako yung maglantaw, hindi niya maayo nga may ara sang pinatyanay o kon may nagakapatay. Aksyon firing line. Kahina sa interview sa Aksyon Radio, gimpalayag sini ni May Castillo Mongi nga ang iya utod, ti pagkilala ya do, gano'n negosyo niya. No? Sining niya ga negosyo ning utod. Kuya kung nga ang nagkadto ni, ining si Glenn diri sa Bacolod kay nagsunod sa sang iya utod no si Glenn Paul Castillo. Aksyon firing line. Galing so kuway pa to kahatag sang latest update kung bala tong ulo iya gid man to no sang nasapuan nga bangkay. Aksyon firing line. Kaya ang mga opisyalis na sa Bacolod may panawagan no less than Vice Mayor Elcid Familiaran sining nga tisol baron ni dapat aktuhan ini sa magkapulisan. Anong sa inyo? It is on your part, maybe, mabal na ito, bayan nilang daw, ay mantakilibtanan nito, daw mo na be, okay lang ni siya mo na ning trending subong. Ang trend subong mo na ning, kung hinali may bulubinload ka na, why na hindi ta napagdaloon sa justice system? Kung may ara, otoridad nga nagatrabaho, tanong nga mo lang na masapuan lang masikangkang sa dalan, do ka unfair, no? Aksyon firing line. Ako ya kung ang paglantaw sa to kay Sir ni Pumusino, damo gambal nga matarong pulis to, kanugon Maga muna, ang iban gani gambal nga siya pa nga mapisan nga pulis, siya pa yung gintumba, no? Tani ang gintumba, nining mga pasaway man nga kapulisan, no? Aksyon firing line. Galing, may mga nalapakan siguro. Kuanong tana, isundon tayo nga balita. At least, ang family naga-contact na sa kapulisan, kag nagaayo, nga kuntani, mahatagan ini sang hostisya. At the end of the day, ining pinatyanay, sa tutuod lang, ako ya bisan pila pakagatos ang patyon mo. Drug addict, may involvement sa illegal nga droga, pero siling ko, bisan patyon mo gani, drug lord nga mo nagid ang nagasupply sang droga. May magabulos gihapon kang magapanubli sang sina nga sahi sang illegal nga negosyo, bangod puwerte ang income. Aksyon firing line. Diba? May nagapangisog sa gihapon nga magpanubli kang mag-ubra sang illegal nga aktibidad. Kag bangod sa income, bangod sa madasig kang mahapos nga pamaagi nga magakwarta ka sa illegal nga droga. Amo ina ang rason nga bisan hindi man tanan pero may pila ka mga otoridad nga nagakatiplang kang nagakatintar nga kon kaisa nagabaton man for the purpose nga mahatagan proteksyon ang sindikato. Aksyon firing line. Amo na yung kasimple kung ako maglantaw, no? Ang illegal nga droga will not be a successful kind of business. Illegal business for that matter kung wala ka proteksyon sa otoridad, sa hustisya, kag ano pa da, hindi niya magpangibabaw. No? Kag above all, ang illegal nga droga, hindi gini siya mangin successful kung wala sang nagagamit kag padayon nga nagagamit sang illegal nga droga. Aksyon firing line. Sa tutuod, ng ibisan ano pa nga pinatyanay ni, ang mga adik niya masigi may gapon higop tuga, believe you me. Nga kung adik ka na, kag makahigop ka, why niya kulba, ya patay, kung patay, total laway. Aksyon firing line. Adik saya mo, kita mo ganing adik, kaya bisan kaugalingon niya nga pamilya gani, taluhon niya pa na, hindi ka kita ka payara ya gani nga, ang iban ganing kilala ko, yung naging napa-stars balayin lang sa ila mismo, himata nga
Ti pati mga kagamitan niya kaladula. Baylo bato. Di kakita gadget baylo bato. O mayo na lang ng baylo bato sang iban nga baylo ba nga Aksyon firing line. dalain, no? Pero I mean, masubo ini nga sitwasyon. Masubo ini nga sitwasyon. Ako ya nagasalig, nagalaom, nga kabay pa sa palaabuton kag sa mga masunod nga henerasyon, hindi man sa aton tiyempo, kabay kuntani, nga ang problema sa illegal nga droga, mag-level off ang mind settings ng tao nga hindi nagid maggamit, hindi nagid mag-entra sa illegal, paagi sining wala pulos kaya tuod nga makahalalit sa utok sang tawo ang illegal drugs. Aksyon firing line. Ano man ina nga droga, be it shabu, be it marijuana, or ano man, kung makaguba sa utok kag paminsaron sang tawo, hindi gini na maayo. Kabay patani ni tanan, no? Matapos na kag makita kita nga tanan nga subong ya kabudlay sa una tuod nga tiyempo, maglakat ka, may edad-edad ka, makasugata ka kabataan, sa bukid may arap na, pag sirom-sirom, inablang do, gagwa-agong dulom, pag sugata mo sa kabataan sa uma, gamay yung gabi pa, Choy, Manong, Lolo, may gabi, dire sa syudad kung kaisa, magabihan ka, kadto ka sa mga crowded area, tulukon kaya sang pamatanon, subong siya, ano ka? Ano na tulok mo? Waya ka ba yung gabi? Malabay ka? Nasundo ka kwan-kwan niya? Yan, din ka? Ano ka di? Singganan nga makatilaw kapasita daw. Aksyon firing line. Di, ini nga sahi sang sitwasyon. Ako ya at the end of the day, ini tanan, hindi niya masulbar nga problema sang pulis lang. Oh, ang mga opisyales halin sa barangay pato sa syudad, dako ang papel ni sunod kag bulig. Aksyon firing line. Mga barangay kapitan, of course, ara kamuda. Mga barangay officials, because tutuod lang, ang mga barangay officials kabalo ni. Ako yung way na ko ga istorya sa mong parte sa mga krimen ng giluntad, ga istorya ko parte problema sa illegal nga droga. Kung amo nang ginutunaan sinitanan sa mga krimen. Because, latawon ta, ang mga barangay officials, hindi kayo magpating, hindi nila kilala ni kung sinong guduluso sa lugar na. Aksyon firing line. Na, ambot na nung kadtuan, sini. Kabay pa. No, kabay pa. Nga after sa kay Castillo, waay na kita sa mabatian, nga bangkay nga masapuan, kag ginwigit sa dalan, nga ginpatay, kag mangin, unsolved ang kaso. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon firing line. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon,
kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main naman-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod
ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagidno, no? Nga ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ng iya karakter. Kaya nga siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agog nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV. Ato mo lang 500 pesos po lahat. Kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARV. Magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon na firing line sa ngalan na ni Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon ari anay hoa. Ilawagon ko lang di ang mga mga nagpadala sa mensahe. I-acknowledge na ni kay ang iba ni bala sa agwa sang pungsod di mayo ni aga. No? Aga si ila to. Pero ting iban ginabantayan, gini mo makapadala sa mensahe nila. Puwerte ang kalipay kung malawagan, matamyawan ang ngalan nila, ti kuha na iya. No? Feeling ina sang mga supporters, mga listeners sa Aksyon Radio, nga at least ma-acknowledge man sang ila ginapamatian nga istasyon ang ila mga ngalan while nga nagamonitor. Aksyon Firing Line. Si Noel Amar, good evening. Tamiyaw ko lang akong friend nga si Vanessa Mayo, Jinky Dialagdon, Milili Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Salamat. Araman si Star Mayo, Ma'am Vanessa, siling niya monitoring live from Minnesota State.
Huma Lumina. Salamat. Virgie Olpinda. Good evening, Monitor always from Celine Homes. Kami dirigyapon, stay safe. God bless you and your family, Aksyon Art. Salamat. Araman si Aris Joy Talaman. Wala na bili kabuhi isang tawo. Tani bisan ano pa kadako sang nautang, ibutanggid sa husto ang paghusgar. Demonyo na laban sa makriminal. Subong. Aksyon Firing Line. Grabe man tong kriminal, kami dalapi apusas. Milili Oligo, Silingya, good evening. Monitoring sa Aksyon Radio Bacolod. Wow. Natuigan na Sir Milili, duway kita kahigop sang mainit nga kape mo das tango ba? Aksyon Firing Hindi Line. hindi gid permi magtuunay ang aton sining tiempo, no? Sir Noel Amar, Sir Art, basta gani drugs related, there are more bloodshed cause of the illegal drugs. Idi Laos, good evening Aksyon Art, ari kami gyapon ni Nanay Isabel, gamonitor diri sa Victoria. Salamat. Araman si Diding Alojamiento. Si Alex Montesa, araman gamonitora. Tamiyaw ko no Mrs. Alvarez ang Purok Ramilo. Ana Sinoro, Everlyn Miranda, Imbong Jo Campo, monitor da sa Maaw. Salamat. Sinya pa niya punta mga kaksyon. Salamat kid Ana Sinoro, ha. Ang una mong atimo kagatapusan, i-kuan na siya, i-dedicate o kung iprepara mo na para kay Aksyon An kay Aksyon JM. Ang unang timo kay Aksyon JM, ang katapusan ng timo kay Aksyon An, manining duwa ay panigkapanyapon, dugay-dugay pa man niyo. Aksyon Firing Line. Ay, galing kay mahilig si Aksyon JM magbakal abi sa mga malahalon nga pagkaon delivery. Di ho, believe ko. Ay, ano pa kung kaisa kung mag-commercial ko ay ko gagwa kay kisa daw laway ko sa mga ginakaon na kadwa sa gwato. Kalot-kalot man sa ulo niya. Hilavir, Aksyon Art, liyog lang ko tamyaw kay Rinaldo Toricampo dira sa Purok Tunay, Barangay Bata. Salamat gid, maayong gabi. Have a blessed Wednesday, September 1. Aksyon Art, pa-shout out, pwede pamilya ko sinigran, and Kanduni, Maaw, Himamaylan, Pamilya Pacheco at Castro. Salamat gid. May mga Pacheco, mga pamilyarya ko, no? Gali, sila ni Pacheco, nga Kapitan Sambanga, mga paryente mo na sila. Aksyon Firing Line. Banjo Arnijo, Silingya, greet lang happy birthday, Elbern Rojo, Maria Teresa Hofilinia, Nelda Bilyotti Olarte, Maria Co, Athia Kim Iriman, Arlene Cabrillos. Salamat kida Elizabeth Malaka Gamala, Silingya, maayong gabi man. Allen Louis Himotia, ara gyapon na, permanente monitor gyapon, Linawon, Kawayan. Aksyon Firing Line. Leia Younger Esquivel, Silingya monitor from Talisay. Rosalina Arellano Espadero, Paul Spot III, Araman si Noel Amarho, thank you gid Sir Noel, ha? Teresa Pereira, Mary Grace Eugenio Fermin, upod sa habi niya, gamonitor sila. Sige, barato, guro ang kanding sumuna ni Ma'am Kwanay. Ma'am Mary Grace Eugenio Fermin, sila nga wala na tupa, Aksyon Art, budlay sa ligan. Wala gid kuno kambit bulig sila tuod na. Kung nara ka sa medyo bukid-bukid, sumong kubudlay man nga magpangutang ka, hindi man sa imo lugar na, puro man halos pigado. Kaparintihan mo, hindi man paulam si imo kung wais lagi nalantaw nga bulanan ginapaabot mo. Aksyon Firing Line. Kung nakabudlay sa survival ang pagpangabuhi, si Jane Indiape, dapat magbinuligay ang pumuluyo kag ang barangay, dapat i-monitor kag i-report Hindi lang tanan ibasol sa pulis, kung ang tanan kakooperar lang, amo na gani sa rangambal ko. Ini ang away ni kag pagsulbar sa krimen, mga illegal ni, hindi niya lang nga kuhan mo tanan sa pulis, sa lig. Aksyon Raymar Firing Line. Hicano Halias, gugaling ti at the end of the day, ang may trabaho, gid pulis masami. Good evening, Aksyon Art, monitor lang kami always sa City Lupa, Barangisag, ang La Castiliana. Tami ako ng Dayon Family Halias, Hicano Salvatierra Robles, Cabalpin kag Tapayan Family. Ayos George Gargasiran, may gabi, silinyas tanan nga mga Energy Funds Club members. Armandi Galado, ari lang kami sa Montara Isabela, liog tamyo dayon, ni Hirali family, Girali. Jovi Monares, may gabi, Teresa Pereira.
Hello kuno, Anchorman Boy Duran. Ay, kalain. Pananawan na sa akong naksunan si Aksyon Boy Duran. Salamat kita sa kay Teresa Pereira. No? Nya hello, hello, Anchorman Boy Duran. Sige. Action firing Sugot line. Basta taga Aksyon Radio lang lawagon mo sugot May kapi Aksyon at tamiyaw ko lang sa Family Puertas. Sustiniani sa Barangay Sumag. Watching from Korea. O Korea siya ho. Din ka sa North or South Korea. South Korea ya okay. North Korea mo na yung problema kay kung si Kim Jong-un. Tudo ito yung Facebook kali no? Sa North Korea Aksyon na. Why Facebook? Pagkadto mo ito tinag-ano ka lang Instagram. Why gito yan, no? Why ito yan? Kito limitado na to sila yan. Action firing line. Good evening, sir. Monitor lang kami diri sa Barangay Sagang La Castellana, si Reynan Rico. Sige. Salamat. Ayos, Oy, ari na, preparar na mga ka-aksyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, pasada pa premyo, panalo 2021. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos na cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Aksyon Radio! Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Mayong gabi mga ka-aksyon. Welcome diri sa Aksyon Radyo Bacolod. This is Pasada Papremyo Panalo 2021. Our raffle draw para sa karon nga adlaw o kung karon nga gabi mga ka-aksyon, our first winner. For tonight, we have our admin representative, si Aksyon Yani Kirao. And of course, from our DTI representative, Ma'am Flolene Bautista, para sa aton nga pag-raffle mga ka-aksyon. So, pod naton si Aksyon Marnie Kirao ang maraffle sa aton nga first winner karon nga gabi. Yes, Aksyon Marnie, please do the honor nga mag-raffle. Yes. Isa lang anay. Amo naton nga winner subong nga gabi, sino ay han ang aton nga tagdaog. Lantaw naton before naton nara i-check, i-verify anay sa aton nga DTI representative ang detalye. We have here Ma'am Flolene Bautista sang DTI mga ka-aksyon para mabalaan ang aton nga winner subong nga gabi. Kina-check nila diri kay dapat kompleto gid ang pangalan, address, edad, contact number kag ang ruta kung sa diin ka. Kung ikaw dara ang driver nga maswerte karon nga aton nga nabunutan, i-check anay ni Aksyon Marnie kay para mabutang kag ma-verify ang pangalan. Ikaw ang mayara sa 500 pesos nga cash mga ka-aksyon. Okay, sige. Ang aton nga winner, Aksyon Marnie Kirao. Ang winner ta si Mr. Ricardo Sagara, taga Homesite, Bacolod City. Ang iyang nga ruta, Shopping Libertad. Shopping Libertad. Sa liwat, congratulations sa aton nga winner subong nga gabi. We have Mr. Ricardo Sagara sang Homesite, syudad sang Bacolod, 51 years old. Ang ruta nga ginabiyahe is Shopping Libertad mga ka-aksyon. Sir, may hara ka lamang sa 18 ka oras para imo nga ma-claim ang imo nga papremyo diri sa Aksyon Radyo Bacolod nga 500 pesos nga cash. Ang tagdog sa Dawat siyang aton nga first winner para sa karon nga adlaw Setyembre 1, 2021. Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Ayos. Congratulations. Salamat ginaksyon dyan. Kag sa representative sang DTI, si Ma'am Flolene Bautista. No, congratulations to the winner. Amo ng winner number 1 sang DYEC Aksyon Radio Bacolod, Pasada Papremyo Panalo, Ricardo Sagara. Homesite, Bacolod City, ang
iya nga address. No? Diri sa Aksyon firing line, tuon nga nagdaog ka ho. Congratulations sa inyo. Ayos sa imo, no? Kasimple lang gabiyahe ka na, kung medyo kung ang biyahe mo, Aksyon hens, do may kulang, at least may inugtabon ka, kung risto, no? Importante, ang iba na gani kasi sir, kung malawagan ang alam, kung hindi paglawagan, sir, kasi misis ang monitor man to sa balay, may radyo man to siya. Anong plano mo? Ako magdaog kagali sa rapol, yan, hindi mo yung pagpartidaan si misis mo. Aksyon firing line. May driver ang gambal sa akon, siling ang pasada na lang ang papremyo, sir. Kaya may entry ko to. Kung ang magabutan, ang muningalan ko, sir, hindi lang bipaglawagon na hindi na pwede kami DTI agatin. Pag rapol ni Aksyon dyan na mayara DTI na galantaw, ang DTI hindi niya magsugot kay siling si Mrs. Saan ka monitor mo? Yan hindi lang ako. Niya ba yung kunaran ako sa balay kaya mapahinayan ko ay kalain pahinayan niya ko ng radyo. Aksyon firing line. Ayos si Ma'am Jinky Dagia Montilibano Merais kompleto niya kay Ma'am Mehiria. Salamat kita. Sing Aksyon Art diri sa Carlota, first day of September gid monitor kami di wala ko ga duty na trangkaso. Ay, trangkaso ka? Sige. Upod na permisa iya sining hobby si Sir Francis Ayan Hiria. Mapertitod nga fag si ila to ho. Purti, baka tugnaw sa inyo magamuna. Actually, subong ko kagahon, makaminos tas nituod, kuan mo, makaminos tas nituod sang air conditioning nga appliances das balay na ton. Gasto sa kuryente, kay kung kaagahon, purti kabugnaw sang tempo. Kaasin tugnaw gid ya. Aksyon firing line. Tigapin mapagumpisa na bermans na subong. Ay sa countdown nalipat ko lawago. Nang countdown tabla 115 kadlaw na lang. Christmas Day na. Ang nabilin bag-o mag New Year 122 na hindi ka magkalipat na Aksyon JM. 115 days na lang ang Pasko mo kabay pa magtupa. No, lawig pa ha. Promisaan mo ko to sang isda. Ito, anong tawag mo to sang isda? May bukol sa ulo niyo? Flower horn? Ano to? Na, hindi ka na magtupa na sa December 25? Kalamay ginang flower horn mo sa akon na pro. Damo ni siya mga negosyo si Aksyon JM. May mga negosyo isda. No? Isda. Ano pang iba mga business? Pizza. Kompleto bla. Ginahire man siya sa mga big time nga mga magpakuha lang litrato. Man kon medyo may gulugas-gas ang guya mo, gakadula siya picture ka. Maayos yung mag-edit, no? Aksyon firing line. Pero subong ginabantayan na siya, silang hindi ka na pwede maglitrato sa mga uyab. Pwerte ka. Aksyon firing line. Standby sa report with Aksyon Marlon Hinobia, mga balita gikan sa provincial capital. Kagdugay-dugay kantuan na itong taga-EOC. No? Mga update kita na COVID-19 kay siling kuwaryo. Ang COVID-19 cases actually, ang comparison niya sa Bacolod and Negros Occidental, sa Region 6 ang ginalantaw tabla, uy, dito balaya sa Kwan, sa Iloilo yung province kag city, purti katag-as gidyagyapo, no? Aksyon firing line. Tilang tawon tani, galing kay siling ko, ano tingalahan ko lang, natingalahan ko lang galing, bala ang kwano, ang death cases, amo yung nagtaas, no, nagtaas. Sige, dira sa Bacolod, makamenos, diri sila karuta, kasaka, gyapon ang bill. Oo, sa Bacolod din, nagtaas ang bill eh. Nakaluta mo man, tiya mo ginak-epekto na sang NGCP, mablang ginakuha ni ho. Sang NGCP, nga sinuktanay niya kag mga charges ni ho, mo gining nakapalain nga, bako mo pila nga daan ng gintaas, lapit 2 pesos. Aksyon firing line. Sige, alas 8:06 na. Sa iluan ko lang si Aksyon Marlon Hinobia, mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ay kainagli nagsungka draga pa ho sa talatapan ni Governor
ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang vice alkalde sang Moises Padilla kang ang konsihal nila, no? Nag-surrender sila sa bahin sang NBI, no? Pagi sa opisina ni Vice Governor Jeffrey kay dira sila ang feeling nila nga dira yes, safe sila eh. Aksyon Firing Line. Ari pa pila pagid ka ma-update kikan sa provincial capital. Let's have Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Marlon, may gabi. Aksyon Art ang balita ikan na ni sa may banwas ang La Castillana kay daw nagsentro Aksyon Art ang pila ka mga trahedya o kung insidente sa barangay Sagang, banwas ang La Castillana. Yan Aksyon Art tanan dala sang siring lakin nga panahon kung pagkatupa sang ulan. Gani? Kahapon. Hindi ba nagligan niya si Mana? Ano to kaning adlaw sang ginigo sila ni kuan man? Ginigo sila to ka Buawi man? Agosto 27 to. Sus. Kanto siya barangay Manghanoy ito Aksyon Art. May anom to tanan ka mga puloyan ang ginwasakin sang Buhawi. Pagkatapos ang Buhawi Aksyon Art kahapon, barangay Sagang naman, subo-subo Aksyon Art to kan may minor to nga bata, nga babayi. Kaya ara nagani Aksyon Art kaya katulog sa yesterday balay mo. Okay. Nagpangilap, ikong balay nila, astang kuryente, sang kilat Aksyon Art, naglapot, pas bayo ya. Sus, grabe. Ang bayo iya may igrab Aksyon Art, kag may ara sa sang nangkon nga degree burn, the first degree burn. Nangkon sa lawas niya, ti ara sa bong ginabulong sa hospital Aksyon Art. Okay. No? Ang ina sila nga balay, aragis tunga sang wayang. No? Bali, open space kina Aksyon Art. Mo gali kay na nga ang pinikanan sang siring bata ni sa ato sa interview sa kay John Diasis sang Municipal Disaster Management Office. Nagpasubot naman Aksyon Art ang tagyasang balay nga masaylo na lang, mangita na lang sa reluhan. Okay. Kay based Aksyon Art sa observation, ang lugar Aksyon Art nga perme ginaigo sang kilat, iginabalik-balik sang kilat. Ay tuod? No? Oo. Amo Aksyon Art gali ang perme ginaamag niya. Hindi luyag ang ginikanan nga masulit niliwat Aksyon Art kay amo gyud ba mo kalabaran nga mga lugar nga ginaigo sang kilat is open space kit. Mga talamnan ba Aksyon Art amo gyud perme. Ayaw man kay hindi kay man tanto kalala ang nangkol sang bata tiara sa ginabulong sa hospital. Okay. Magluwas siling kilat Aksyon Art grabe man Aksyon Art nga insidente kay maisa ka 23 anyos nga lalaki may diferensya sa pabinsalon. Okay. May ara siya Aksyon Art sang ginatumar sang una nga maintenance. O galing ang maintenance siya, daw ay malamang sige-sige. So nagamamat balik ang paglain pinsar niya. Ang ginahimo sang yesterday pamilya, ginapacheck up na Aksyon Art sa barangay. Sa health center sang barangay. Kahapon ginapacheck up ni siya, natapos ginaman ang check up Aksyon Art. Galing kay may pagka-violente la. No? Okay. Ang ining tinuga nga ni si Elvis Lonial. Taga Purok Quezon, Barangay Sagang, Banwas sa La Castillana. After sang check-up, nakapuling, iba na sa art sila sa nga balay. Okay. Bali pag-abot sila sa nga balay, sunod kay John Diasis ang DRRMO, nag-violente. No, palak siya. Kung hindi mo sa sunod pagdapuson, kasi kung mayara sa mga tinuga nga mahalitan ng pagin. So meaning kapag nagapanakit siya, bisan di mata niya sakiton niya be kung hindi siya magapos o kung mabutang sa siradong lugar? So tiya mo ang rason ko nga ang gapos ng yesterday nga nga botkon la. No? Samtang ginagapos botkon niya, nagapaginpagdo sa ulihan sun arte nakalakat nakadalagan gini siya.
kumo kay ang tiyempo Aksyon Art di Mayo, nagatupa-tupa ka po ang ulan. Dito sa Aksyon Art nakalapot sa bahin sang Suba. Suba nga Induruyan River. Induruyan River, mga layo na sila sa Aksyon Art sa Puluyan, mga 200 meters ng kalayon. Okay. Sila siling Puluyan, kag dito sa nagtabok, nagtinguha sa Aksyon Art na magtabok sa sining Suba ni. Okay. Di, samtang nagatabok siya, nato pag-ulan, kag amat-amat nga nagabasog ang daloy sang tubig sa Suba. Pagod sa patupa sa ulan or posible sang basog nga ulan dito sa bukid. Last nga nakakita si Aksyon Artist nagatabok sa Suba. Amatong time, naging pangita man sa Aksyon Art, why sa magkita. Hasta subong. Sus. Di ba si nagkasangit kabay patani nagkasangit lang to siya nagkasaka nakatakas bala kag nagapanago lang. Yes, isa ra Aksyon Art sang posibilidad nga ginapatihan bagod una best may diferensya sa rabing saron mo. Kasi kung nakakadto sa isa ka lugar bala ka nang huway-huway na or nagkakadto siya sa isa ka puluyan nga gintatap siya sang tagbalay. Galing kay ang ato sa nga interview Aksyon Art kay na sa kay John D. Assis mga anong hingampot na alas 6 temporaryo nila gipunta nila sa nga operation kay ang ining Induruyan River halos na talaptap ng Aksyon Art nga usoy mo. No? Okay. Yung temporaryo, tibagod man nga ano ni siya lapad ni siya nga suba kag may mga linaw niyaw? Hindi lang wait na kalipat ako sort mamangkot kay di Assis. May mga litrato kadikinaw nakita ko do may mga portion nga daw hili o kun I mean may mga batu-batuhon nga daw ka do pulo pang i-resume nilang operation nila was aga. Ibalik nila sa Aksyon Art ang operation. Okay. Ang isa lang sa nga nagkakugmatan kanya nagkahangawan atong gapos sa iya bilang akwan ngayang butkon basi bagod sang gapos pala basi ko naalang-alangan sa tubig kag waay sa Aksyon Art baka pagintadlo singagaw blasaka. So bali samtang gadalagan sigili may gapos ang kamot ya? May gapos to bagod ngati ang siya nga palay gina may gapos nga daan kay warak siya nagabayolin sa Aksyon Art. Okay. So samtang gadalagan ang kamot niya nakabaklid o kung sa unahan lang man ang kamot niya? Nakagapos sa Aksyon Art. Nagagapos lang. Okay. Anong gingamit nila to pag gapos kalat? Why lang Aksyon Art ma-mention ni di Assis kung ano nga sa isang gapos to. Pero ang itong pati Aksyon Art sang DRR mo kag pamilya sini base ko nakalapot Aksyon Art sa kalugar nagpaway-way bla mo nagari agin posted sang DRRM sa official Facebook page nila para makitaan ang litrato. Kag apos Aksyon Art mag-determine sang persona nga may referensya sa mensaron mo. No? Sa mananggal kapanawagan kaya sige Aksyon Art kung may masiklotan sila dira sa Kaiping nga barangay, sa barangay Sagag or sa pinakapurong sa barangay Sagag mismo, kung makasiplat sila sa amo sa nga sa persona. Okay. So, din sila yung signida sa office nila sa barangay nila or sa kapulisan. Para mabalaan na Aksyon Art kung bala amo gini si Elvis Nonial. Ang lain siya nakiti kung amo to may diferensya siya. Kung masugata o makadangop sa balay to, basi mabudlayan to ang puluyan o tagiya sa puluyan ka entertainar o kung istorya siya mabudlay kung hindi mo man makuhaan detalye mo. Gani man kag bayo man ganing ideya sang diarary mo kag nila da gin post ini at least may basi pa lang makitaan ka balo ka naman bisan sa bukid to basta may data lang to maka Facebook ng tao to mo. Correct Aksyon Art sa bana mabalaan tani mo sa aga mag-resume Aksyon Art ang operation sa nga DRRM. Okay, may mga kita ko diyo may mga pangpang do kada may mga dulinaw nga do tikon lain sila kung may baha bla nga tudo.
Jali, man aksyon art, ay manti pinakadlaw subong nga nagatupa ka ng ulan na benefit kon hapon. Oho. Yang buhawi kani may buhawi man tos banwas kawayan. Ay ano galitong bawis kawayan to ya? Way man to sa problema so at kay agin sentro to pamala nga baybay. Barangay Mambugsay kag barangay Pilhungan to siya. Tapos kailan nag-igo Way man sa naglapot sa art sa kwan sa ano di pala sa proper kit sa siring barangay. Okay. Way man to sang damage sa sunod na mo tong initial nga report na karabato ni Mayor John Ray Taboharba. Sige. Ariwa, tingog ni Jan Diases sang La Castilla na DRRM. Naging violente siya at nalagyo siya pamilya. Kaya nila balay malayo ini sa may banwa, sa may katang, sa pasakasaka sa may latang parte. Nanglagyon sa siya pamilya, ginagas ang pamilya kag tikto sa suba. Mga lasutso sa gabi, nagtabok, nagana siya magtabok at nadala siya ng tusog ng tubig. So, alas 12, nagpa-blatter ang pamilya, kasi dito nga gabi, pupot siyang barangay, ginpanita nila sa area. So, alas 12, nagpa-blatter, pinalauna, naka-search and rescue ako niya standby team, nagpakasto sa area at sa alas 3 kag wala isang nakita si Mr. Lunial ang iya lang niya nga jacket nga malayo na sa iya ginumpatan. So pagka buwas aga mabalik naman kami sa area kasi yung lugar nga nang namong banggit sa tiyak-tiyak. So wala dito lagi yun ang aton yung responder rin kaso magsaka ang tubig. So kung panggali kag piyak budlay bisan kita mo first responder safety first man ang gina-consider mo damo. Correct. Kag budlay sunod kay gabi sa naglagyo les balay. Gani. Alas 8 sa gabi, tinangita man ang pamilya na labutan alas 12 nga di sa makita sunod. Bakon mo na. As kakaina. So kabay pa nga kita na sa sunod na nag-dinner or nakampay lang isa ka lugar. Okay. Amo na suot ang update. It's a date on Saturday? No problemo. Hindi sa aton lang kundi ang PDP. PDP laban. Yes, convention. Check na boss. Kung pala sino makanto. Kantong kumpirmado. Kagkon wise kagkon sino mga imbitado ay magsalika convention na sun arte dapo tao patambong hindi pa pwede. Check na po ta. Convention sa PDP laban. Gani. Kag tapos siling ko ang Negros Blood nagtaas ang record sa mga casualty sa COVID, no? Nagligat nag-zero diya. Pag balik subong pulo tanan bakulod ng Negros, oh? Gabalik naman na matama sa kasunod. Gani. Ang Negros Occidental, siya masunod-sunod na kapagsaka sa active cases. Ahay. So, siyang kadlaw na. Sus. Namita na sunod, nag-600 plus na lang, puti subong, naglapit naman sa klipo. Gani man. Sige. Balik ko na. Update gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Magkarod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Marlon Hinubia may gabi nandira kay Madam Corazon Villasis Gayo nga naga-monitor. Thank you so much. Madam Fukuda Ilonor, Nilda C. Guanze, Carlos Lopez, Leslie Lacurom Moquerio, Hansel Joy Aguirre Baniaga, Araman si Queen Skyline, Aligre Bilarmino, Edgar Juliero, salamat kita, Jeremy Dolier Bolivar. Thank you for listening. Salamat kita no sa mga nagapadala dira. Kay paring Peter Cedric Auhiro bo paring na idlaw nagikusimo. Kita ita doon sunod na. Aksyon Firing Line. Paring Peter Cedric Auhiro amo man si Maninoy Nunoy paglumutan. Salamat tira sa inyo padayon nga pag monitor. Alas 8:20. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic to or nag-traffic dito sulod ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakulog sa luto sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadampingan padayon Aksyon Radyo Bakulon nun kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo bakolon man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakolon
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na.
Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay nag-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa fire patrolman part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo dito at that time no simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution so nagdamo bisa nagdamo dito no so that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 50 Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na firing line may gabi mandara galio kay paring Sindoy Ransi. Bao si paring Sindoy tanan nga program ginamonitor yagid. Hindi pa siya matulugan kundi matapos si Aksyon Eric yakon gabi. Abi ko gani kung tigulang ka temprano pagtulog. Aksyon Firing Line. Baliskad ni si paring Sindoy kundi siya kapamati kay Aksyon Eric kuno mas hindi siya katulog. Sige paring Sindoy Ransi mayong gabi dira sa imo. Salamat gid sa pag monitor. Standby na while sa report na with Aksyon Dale Salazar na lang alang na ni Guro. Karon na lang na si upabasan na lang na no, ang update sa EOC si Everlyn Miranda ara ga monitor man Ma'am Christine Minies Villalobos ang iya mga pamilya kag siya ga monitor sa Pandanon DSB. Aksyon Firing Line. Kumusta ng DSB subong ma'am pertigi kat bugnaw chimpo da. Aberti lawan ta na may experience man kita sa Sabado aksyon ana, no? Sa Sabado. Madala ta guro kwanda damol nga habol basi ka tugnaw bla. Amo ning ginasugid ni JM nga nagbakal sa sang bathing suit nga bathing suit, sang swimsuit nga bag-o, sang swimming trunk. Kaya pro amot lang. Kagi kami sunguna na ni Aksyon Eric sa balukon nga matyagan ko. Paglukso na mo niya sa kwan, swimming pool, ara ka na sa to Aksyon, way pa no? Tong sa balukon. Nga si Dini Domingo, si kung nato nagasuksok bala pa rin siyang kwan. Jacket niya tayo lang magtusmog sa sa bao. May bao to yan mo sa balukon. No. Puerti katugnaw sa swimming pool. Tigin pa contest pa kami to. But sino to gani Mayor Cutter? Sino una to yan may contest pa to swimming to? Dumduman mo sa balukon. Gagin palukso ta to yang kuno malangoy makontest. Sino kalangoy to yang pag sos nga daan nga daw awis na lang ka na ko, matyaga, kuno yawag ka nakabunlot ka pakita ko ni na ganto. Ay, marti ka bugnaw. Sige, sa Sabado kita-kits kita na. Aksyon Firing Line. Dire kita kay Aksyon Dale Salazar, the volleyball player. Amo ning ginasaligan namon di volleyball. Hindi nyo kaya si Aksyon Dale. Aksyon Radio City Hall Report. About lately, kung nakuhaan niya ni update ang sa EOC, galing kin way pagkasalabat sumong taga EOC, ang cases bilang death, no? Ang death case sa Bacolod in terms of COVID-19,
na related nga death case nagtaas siling ko tala lupang doon kay ti patay niya mo Aksyon Dale. Yes, Action Art. Sa mga balita naton gikan sa Bacolod City Hall sa virtual session kinasasanggo ng panglungsod, may isang resolution na ginaprobahan ang City Council nga nagaupod man sa panawagan pag-appeal sa basiwa kag prime water infrastructure nga i-consider ang pag-reinstate sining 60 ka mga empleyado nga ginkakasta last year bangod sa redundancy, Action Art, or redundant ng ila sining posisyon. Ang duwa actually Action Art ka mga resolution, ang una nga gin-propose una kay Councilor Wilson Gamboa Jr. kag kaduwa kay Councilor Archie Baribara. Actually parehas ang ila sining nga tinutuyo, so may diferensya lang sa wordings kag diin i-address ining resolution. Pero same ang isa tin naga-appeal nga i-consider ang pag-reinstate or pagbalik sining mga empleyado nga gin-remove, Action Art. Ini matapos na nga nagwa man ang resolution or decision sang Civil Service Commission Region 6 nga i-reinstate ang mga ginkakas nga employees kag bayaran ang ila sining nga sweldo umpisa nga ginapahalin sa trabaho, Action Art. So ang natabo kaina tigin consolidate na lang ang duha ka mga resolution pero si Councilor Archie Baribardere ang nag-survey bilang chairman sang Committee on Energy ang mag-survey nga main author samtang co-author naman si Councilor Wilson Gamboa Jr. Aring tingog ni Councilor Archie Baribara. Appealing to the to Basiwa as well as the management of Prime Water Infrastructure Corporation for the immediate to consider the immediate reinstatement of the dismissed workers of Basiwa. The first whereas of the proposed resolution of the Honorable Gamboa is adopted. The first whereas of the resolution of yours truly is made as the next whereas. The second whereas will be the third paragraph of the Gamboa resolution is the third paragraph. And the last whereas of the resolution of yours truly be considered as the fourth whereas, Mr. Presiding Officer. This will be a coherent presentation of both acknowledged legal limitations as well as present reality. Actually, tabataan si Bacolod City Councilor Archie Baribar ang chairman sang Committee on Energy. So amo ni siya ang stand sa karon sang sangguniang panglungsod ginagasuporta sa decision sang Civil Service Region 6 nga muna pabalikon ining mga ginapangkakasa nga mga empleyado. Okay. So galing subong ambot way pa latest from the Basiwa Board of Director. Yeah, so far wala pa sa kay nagliga ng interview ko kay Attorney Dilag, plano nila to nga ipadala nila kung mabato ng kopya sa OGCC mo. Yes, Action Art. Amo na siyang abogado sa mga water districts sa Pilipinas. So ganito wala pa hindi nakapagawa sang formal bala nga press statement or official statement ang Basiwa kay kahapon ti amo to after sang misa may gin-turnover ito nga sulat ang Employees Union sang Basiwa ti allegedly wala man daw ginbaton sang General Manager Action Art nga tinagahulat-hulat man kay ready man yung mga empleyado nga naging kakas ka magbalik sa trabaho. It's just that wala pa gina-recognize sang Basiwa kang Prime Water ang desisyon sang Civil Service kay base nagahulat man Action Art sang mangin legal opinion sang Office of the Government Corporate Council o kon OGCC kay based sa mga previous interview like ni Board of Director Dilag gin-refer nila sa OGCC Action Art once nga ma-receive ang resulta sang desisyon sang CSC Region 6 kaya according siya pa di pa man ma-appeal sa CSC Central Office. Sa dugang pangabaytagikan sa Bacolod City Hall, may diri sang 454 tanan ka mga persons with disability o kon PWDs ang nakabaton sang financial assistance nga tig 3,000 pesos sa one time nga paghatag sang pinansyal nga ayuda Action Art kay nagin over ini sa may lobby dira sa Bacolod Government Center. So ang 454 gintunga ini sa duha ka batch isa sa aga kag ikaduha
sa hapon na action art para at least ma-implement ang health protocol kag hindi mag-overcrowding ang lobby. Ang pondo for 3,000 pesos according kay Ma'am Pasitatero ang pamuno sang DSSD, halin na siya action art sa opisina ni Senator Bongo nga nagpartner no sa Department of Social Welfare and Development sa paghatag sang financial assistance pagiman sa DSWD assistance to individuals in crisis situations nga programa. So according din kay Bantero, may mga pangabay kay si Melvin Lunaldia sa office nga tiyang na kung may sang mabulig no para sa mga sektor nga naapektuhan sining COVID-19 pandemic. Okay. According kay Bantero, limited gid lamang ang numero sa mga beneficiaries sa Action Arts sang sining 3,000 pesos nga one time nga ayuda para sa mga PWD kay ginkuha man nila sa 61 ka mga barangay no diri sa may syudad sa Bacolod kag na hopefully makabulig ining 3,000 pesos Action Arts nga ayuda para sa mga PWD. Boss nga adlaw madapadayon. So bali Action Dale, sorry to butt in, ini siya ang ayuda ni coming from the city coffers o kung naliniya sa national budget sa DSWD? Office ni Senador Bongo. Bongo, Senador Bongo. Yes. Okay. Nag-partner lang sa DSWD para ma-implement ang ining programa Action Art kay subong adlaw mo na ang first day or day 1 was nga adlaw masige-sige ang distribution sang DSSD Action Art Thursday kag sa Friday mayara man kay magluwas sa una nga 454 ka mga PWDs makabaton man sang financial assistance ang mga fire victims sa barangay 12, barangay Alihis, mga market vendors sa giban pagid nga mga sektor no nga naapektuhan sang COVID-19 pandemic, mga more or less mga 3,943 action art. Ang ining financial assistance wala na siya labot sa unang ginrelease ang syudad sa mga fire victims dito sa may Paco, San Jose Alihis, sa barangay 12. So separate man ining ayuda para sa ining mga nabiktima sang sunog dito sa may syudad sang Bacolod. Aring tingog ni DSSD Head Pasitatero. So ang today naton nga financial assistance nga bulig sa aton ni Senator Bongo through the request man ni Mayor naton Ding is about 454 no ka mga PWDs no nga mga ginkuha naton sa 61 barangay. So medyo limited ang aton nga accommodate tungod nga ti ang aton nga fund is also limited no. So at least nakakuha ang 454 ka mga iba-iba nga klase sang disabilities man no naka-avail sila. One time lang ni ma'am no, one time lang nga payout. One time lang ni kay amo man lang ni ginatag sa aton. Masyaraad na matian na si Ma'am Pasitatero ang head no sang DSSD diri sa may syudad sang Bacolod. So speaking why na niya daw second wave daw why na? Why na? So why di ka intrang sectoral concern kiti kon magsiling ka PWD lain naman ing guro nga concern ang kon nga gauyat si DSWD gini. Yes, Action Art no kay mo na no sectoral concerns office man ni Executive Assistant Ernesto Pineda kay mga market vendors diri maka-receive ng Action Art. Ang to celebration ta na may schedule pag sila buwas Thursday kag Friday kag 3,900 plus ka mga individual ang makabaton included diri ang mga fire victims no sa barangay 12 kag barangay Alihis. Sabi mo kinanglanon gibla subong ni mga ayuda nimo. Yes, ano pa ni? Tuod lang may mga driver sumong Aksyon Dale nga ang utang nila sa tagiya sa salakyan sa renta. Purti nakdako galing tiway mahimo ang alangan man na hindi pagbatunon karon sa nagaparinta sa mga jeepney kag taxi kay why man sang pasahero nga ikarga ang mga driver. Kag may iba man actually mga tagiya sa mga PUJ nga ti daw wala bala nag-less ang ila sining mga renta or boundary. Correct. Nga bisan naman ning pandemic kag limited ang makapungko action area mo na ang iba nag-overtime kag ang iban hindi ka mag-overtime kay paglapaw la city kung sira ng mall why naman pasahero. Correct. Kag kunod to ti mo na medyo init ang iba nagapahuway na
nagabulubat siya man kung baga sa lakat sang panahon, weather ang biyahe. Action art mo nga subong ati, mayo ang biyahe, buwas nga adlaw, wala may baluan. Kag the next day, grabe pa ba ang ulan, tiyang mo nang bulubudlay kay affected gid ang biyahe sa mga PUJ drivers action art. Okay. So pero speaking of kuan lang, masip lang ko very quickly. Party update sa vaccination activity Aksyon Dale kay na may ara schedule kita yan, no? Yes, actually Action Art nag-start na ni ang 24 oras nga round the clock no nga vaccination program. Subong tugal ay kahapon. No? Kay ang una nga gin-launch diri sa may lapit sa ato diri sa may Burgos Gatuslao nga Jollibee branch from 8 a.m. to 8 p.m. So subong may Action Art same sa gihapon nga fast food chain dito sa may east nga area. Same man sa gihapon ng schedule, 8 a.m. to 8 p.m. Action Art. Naga 24 Dali hours. lang, 8 a.m. to 8 p.m. Abi ko gani 8 p.m. to 8 a.m. 8 p.m. to 8 a.m. Gani kay hindi na siya karon 24/7 pag alas 8 maniras la. Naga 24/7 na siya kay after sang 8 a.m. pagkaaga ang mga malls naman naton. Ang buksan. Amo na siya ang why galing palibre na burger kung kadto ka na, no? After mo bakuna, mabakal ka gid. After mo bakuna, makapabakal ka gid. May tani kung tabuan mo ara sa Aksyon Dale kay isipon niya na pila na kamo da. Ikalain. Amo na Action Art do ka ligwa so far wala naman sa mga untoward nga mga insidente like mga dinutok, like mga dinagsa. Kay ang pinaka-purpose diri sang 24 hours nga vaccination is may mga nagatrabaho ko na aga nga hindi maka-avail Action Art sang bakuna or hindi maka-skip or maka-leave sila sining nga trabaho rason nga kun maka-out diri sa 5 p.m. Panyapon sila dira sa fast food chain Action Art kag wala ton no nga mag-start ang vaccination para at least protected no against COVID-19. Sige lang kay buwas blood check tas pulis kay sin ko basi may madakpan blang naglapaw no curfew ang aligasyon bla ma pa bakuna. Debla? Yes, possible na Action Art. Ang iba na kung ninali maalang-alang nagdulapit sila sa vaccination center na mabal na papakuna ko. Sir, di bakuna ka gasido ka. Nasido. Daso nangimo yang nga bugas ang ginawa mo lain ang primaho na kung nilay na ng istorya. Lain gid. So mo nang delikado no kay pwede kaya mga make-up story Action Art kun hindi kagid pwede daya bakunahan kung nakainom ka. Oo. Kaya actually di ka magpapakuna ka, may vaccination card ka man ang ihatag mo. So possible tisay na sa pwedeng pangitaon sa kapulisan. Di kay pwede walk-in karon niya. O siya galing kay dapat may ara kagali online nga kuno. Yes. Registration? Online registration nga proof nga naka-register ka kag party ka sang priority sector nga dapat bakunahan sang COVID-19. Speaking of Bulig Action RT, ang office ni Vice Mayor Sid Familiaran kag Congressman Greg Astaya nagbaton sang 1,000 kasako sang bugas ini siya halini sa negosyante, private sector, no? Presidente sang Grace Pharmacy nga si Mr. Ian Lo. So 1,000 ang gin-turnover kahapon nga daw. So gintamangkot naton si Vice Mayor Sid Familiaran kung ano ang mangin proseso sa pag-distribute sang sininga bugas so far nagawala tuman sa Action Art sang instruction no kung paano ini ipanagtag pero ang iya sininga suggestion pagduwa lang ka kilo para at least damo ang makambit Action Art damo sang tawo ang makabenepisyo sining gin-turn over nga 1,000 nga sako sang bugas halin sa pribado nga sektora. Aring tingag ni Vice Mayor Sid Familiaran. Vice pasalamat sa donor no sa Mr. Ian Lo of Grace Pharmacy. This is in celebration sa ila 50th anniversary. Through the office ni Congress and sa opisina, I want to so sa mga recipient, pinagawala ka. Kasi nawala pa, kasi kami mga recipient.
Oo. Bali, anong ginahulat niyo gani ba? Kung sinong beneficiary sila. Kung anong sektor. I see. Oo. Yung tanan hindi naman matagaan mo. Pero ako yan nag-suggest na 2 kilos each. Para daw mahatagan. Ako makatilaw, o wala pa siya katag instruction. Well, depende sa iya recipient. Kaya kung siling kakaroon bicycle drivers, may terminal, hapos, diba? Kung siling kapures of support, naokagit sa barangay. Okay. Actually, na batayan na si Vice Mayor Sid Familiaran. So, may hati, damo-damo man ang makabenepisyo actually sang sining 1,000 sacks nga gin turnover sa office ni Congreg kag ni Vice Alcalde sang siyudad sang Bacolod. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat kin Aksyon Dale Salazar, mga nagapangunang balita gikan sa Bacolod City Hall. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ang inyong mga... Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung na naman amat ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 8687 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Baka sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684
Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagando, no? Nga, bak na! Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan tirador aral sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Ayos wala na kita tiyempo diri sa aton sining pangalagad sa ngalan sang inyo regular anchorman Aksyon Brian Moden. Ako naman Aksyon Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila